Manughatag sang tanan nga kaalam, manunudlo sang tanan. Hatagan mo sila sang husto nga pagpalangga kag paghangop suno sa tag sa kahuna-huna kag balatyagon. Hatagan mo sang paghangop ang ilabatan-on nga mga panghuna-huna. Kabay, hindi sila magkataka. Mawadaan sang paghangop sa ila sa mga ginatudluan kag tuludluan. Hatagan kag bugayan mo sila sang tagipusoon nga makahibalo magbaton sang kadalagan kag malulo nga tagipusoon kung sila mapaslawan. Bugayan mo sila sang mainang tuson kag malawig nga pasensya kag paghangop kag dalan pa kadto sa kamatuoran hindi mahapos. Ipadumdum kag ipaathag mo sa ila nga hindi sila dapat magkahadlo kag mawad-an sang kusog kay ang nagligad nga kabuhi kag ang palaabuton hindi dapat kahadlukan. Tudloan tani sila kung paano magmalipayon samtang nagapanglakaton sila subong sang paglabot namon sang amon mga handog. Hatagan kag bugayan ang mga manunudlo nga nauna sa amon kay ang tanan nga nahimo kag ang ginpaambit nila sa aton napuslan man namon. Ipalapnag pagid ang inyo maayong buhat kag kasanag nga nagaputos kag nagaliko sa tanan nga mga manunudlo. Makatindog man sila suno sa ila hinambalan. Matun-an man nila magpalangga kag makigugma suno sa ila huna-huna kag dikta sa ila balatyagon. Mapasanyog nila kag mapathag subong man mapaambit suno sa hutik sang ila tagipusoon. Kabay pa.